kag mayong aga man sa nagapamati sa imong programa. Yes, ma'am. Siling ko kahapon do kadamo to pero subong do nag-triple halos pagid ang nagkadto da sa Comelec. Ma'am, ano ni siya? Makumudar na tun tanan ni kay do kadamo-damo gid sila kuno. Nagkaset kita sang cut-off action art, nagahatag kita priority numbers sa pwede naton ma-accommodate for the day. So sa subong nga adlaw, naghatag kita 300 ka priority numbers. Wala nga dira na upod sa 300 ang aton nga mga senior citizens, mga PWDs, ang mga heavily Mm. pregnant women. Okay. So ining 300 di ini sila dapit na subong may ara na kita kuana do last element o last person nga 300 na son sigurong iba na guro advisean na lang ma'am no nga basi pwede ni sila kapauli. Ang ano pa sila good action art, continue pa sila hatag sa number kay natanaw bala ang mga requirements nila. Kay pagkatapos Okay. ginautod naman ang line kay gina-advise naman na sila dason nga Mm. nga wala lang kita nagahatag sang number. So subong siguro na ato sila sa may babaw, ari ko di sa sulod sa opisina. Naga pang-continue pa sila sang hatag siguro sang number. Pero rest assured, pagkatapos sinahatag sa number, ginahahambalan ginadason nga wala na sang number nga Mm. nga inughatag pa nga para ma-accommodate. Okay. So, abali kung ikaw abi halimbawa nalabutan ka sa cut-off, ika 301, kaya hindi ka na abi madala, ano man, pag the following day, kung magbalik ka dira, may priority ka, wala? Wala kita naghatag Okay. priority action art o naga first come first serve kita on a daily Mm-mm. basis. Wala kita naghatag sang priority naman for the next day. Mm. Ma'am, nga ado kadamo gid pila gid expect naton nga ma-register sining voters registration for Bacolod alone? May ara Nagadamo siya action art kay tungod nga may ara pa kita SK nga gina-register, so hindi na ni siya regular nga mga correct. nga Oho. mga nga mga botante. So may ara pa kita mga 15 to 17 nga na belong to siya sa SK, SK. yes, Mhm. nga voter. So that is why nagadugang na ina sila sa aton nga pila man action art. Okay. Ang aton registration Monday to Friday. Ang Saturday kumusta niya, ma'am? Why ni registration? May ara kita nga Saturday nga registration, including na siya if ever magid may ara nga mga holidays, may registration kita gihapon. So until Friday, until Saturday, ari kita diri ang aton nga venue sa registration diri sa Comelec nga office. Okay. Okay. So, ma'am, until 23 kita, medyo malawig-lawig pa man, no may more than 2 weeks pa. Pero, ano man, why kita schedule ya nga satellite registration for those nga, para at least, hindi na sila dinaguso da ang iban makadto mahulat lang sa mga barangay so ay panasubong. May ara kita action art ng ano tawag sila, satellite registration naton sa mall, no? Next week may ara kita registration kay nag-confirm naman ini sila ang aton nga mall registration July 6 to July 11. Hindi. July 11, sorry. July 11 to 13 ara kita sa SM. Okay. 14 to 16 ara kita sa Robinsons. 18 to 20 ara kita sa Ayala. So bali kung ara ka mo sa mall, why da iya sa office niyo registration? Wala action art. Kaya nga aton nga Oh. mga equipments ginadalaman naton sa aton nga mga venues ng satellite registration. At least may idea sila mama kag nami dito sa mall kay pareho na karon kun dira ka sa Dalan San Juan dira ka dito ka pa us na sa SM sa Muliana isli sa patrol kung mag-ulan na karon kundi uloplaag na sila magkalabasa pero kung molya at least hindi ka mabasa. Yes, action art kag isa pa ginaano naton kay tungod nga kung mag-ulan pagit ang diri sa sulod sa kung aton nga vicinity bala sa opisina nagabaha man, so mauntat like sang first day sang registration naton nga Monday ang first day kitang July 4 naton nga nagbaha nga we had to stop no the registry ang part lang sang step 1 nga mag-accept sang mga aplikante. Gani alangan mo to karon pa ubugon to sa baha to nga base may leptospirosis. Actually, yung iba nag-ubog man gid sa baha kay pagambal namon nga ma-stop kami, wala man sila wala man gid sila naghalin. Wala man gid sila naghalin. Sorry, sala gali ang akon nga na schedule gali action art. Ang July 11 to 13 sa SM, ang July 14 to 16 ara kita sa Ayala,
And ang July 18 to 20 ara kita sa Robinson. Okay, okay. So at least may tiempo na sila magkanto dito kang mas medyo organisado mayo na guro, at least may bisan magpungko kaya ma'am sa gilid sa mall, hindi kaya Init. mabasa. Yes. Amo man actually ginaano naton kag maplastar bala sila maplastar sila plus ang amon man nga mga equipments maplastar man sang insakto nga maka-accommodar man sang medyo madamo-damo. Ma'am, pero ang inyo sini nga gina-expect sini mga more or less pila ka libo or thousand sa mga registrants man? Madamo-damo gini siya siguro kay makita maano naton ang previews naton nga mga nga registration damo man ato ang wala man mang katigayon bala nga makaparehistro, and then may ara Okay. kita subong barangay kag SK nga election, so nag-expect kita sang madamo gid nga mga aplikante including na daang aton nga sa SK. Aha. At least ang tagtaganay, ano kay ang iban to na alegasyon man lang nila, sinila ano kay gina pamilya sa aga di may gasalot yati galing kunway sa nagasaway tuod kag daw maisog to yung nagbag-o nag-abot makasalot eh. Wala naging kami sila na lang ginayo naton nga magbantayan ay sa ila nga pila bala action art. Gani And man, we are gani man. also Why ba mo we yung are personal? also asking bala sa nagapila nga to be Okay. also considerate para sa nauna sa pila. Aha. Gani. Anyway, subong adlaw mga more or less 300 luwas pa da ang senior citizen nga pwede naton akomodahon anytime iya. Yes, action art. Ang mga equipments naman, why pa itong mga kayo atong mga nagkalabasa nagligada? Nagapaabot pa kita sang replacement nga manug-abot. Mga tilak bilog to gani nagkalaguba, ma'am? Duha ka tilog ang nagkalaguba nga units gid, tapos may ara pa kita nga mga UPS na ginagamit bala para sa opisina para mag-brown out gid man masigil ang gihapon. Oo, Ang atong mga computers may mga apat nga nagkalaguba man nga UPS. Okay. No, amo na kay tuod no, base kun on process ka, maggulpiada, ma-brown out, ma-back down, back to zero ka karon sa mga ginahimo mga process. Yes, correct. Action art. Especially kung Ay. ara ka na sa biometrics, ang sometimes nag-corrupt man ang aton nga pag-record sina kung wala sang protection sa Aha. ano. Grabe man nino. Bisan way pasigurado, bisan ang iban nagapangalagag, pang iban na sila nga base, hindi madayon, base, pamalang hambal, pero ang iban ginakul, damo gid gali gusto magparehistro. Anyway, ma'am, kabay pa, no, after sining week, next week, mangin smooth na kag, karon ko matapos ng 300 da, kabay pa ma-advisean na to sa personnel mo sa gwa para magpalauli na lang ning iban. Ginahimo na action art. Okay. Attorney, salamat gid, unless may hara ka pa idugang advisory sa Bacolod nun. Ang amon na ngayon ayo para sa nagatuyo ang magparehistro, kompletohon lang ang requirements, valid ID, photocopy sang valid ID, for 15 to 19 years old, may wala labot sang valid ID, may ara pa kita additional nga requirement nga birth certificate or baptismal certificate. Para sa nagatuyo naman lang niya nga mapa-reactivate lang sang ilang nga registration record ang wala nakaboto sa duha ka consecutive na elections. Pwede gid sila online mapadala nila ang registration form nila ang ilang kahapis ang ilang valid ID, i-email sa bacolodcity@comelec.gov.ph. No need to personally nga magkanto pa sa office nyo, ma-reactivate na sila. Hindi na sila magkadto sa opisina action art, but ang ginahimo naton sila nagakonduct kita sang interview sa ila either through Messenger or through Zoom nga platform naton action. Correct. Kaya diba si Tuod ang nag-apply to yung patay na iya? Yes, action art. Bagay. So, kinahanglan, in lieu of the personal appearance before sa office, amo nang ginakonduct naton ang online interview naton. Depende sa ano nga platform ang aton gamiton. Ate, sige. Anyway, attorney, salamat gi sa time kag kuan gida, no? Kabalog ko kapoy gi kamo da permida, pero sige lang, amo gina ang serbisyo. Amo gin action art kada registration ginapaabot na ginman ina sang opisina. Salamat gin mama and good morning. Good morning. Action Hotline. Balik ako sa aksyon